This news is brought to you by... Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. Wala makatambong si Iloilo City Councilor Sadfrey Cabaluna sa pagsinapol nga ginpatawag ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas upod sa mga konsehal agud istoryahan ang mga tensyon sa konseho. Sunod kay Cabaluna nagpaalinton ini sa alkalde nga hindi siya makaupod sa meeting bangod nga mayara ini sang prior commitment kadungan sang iya pagpatawag. Dugang pa sang konsehal na nga ini sang pasaylo sa alkalde kasunod sang iya paglisensya bangod nga tuman gid ini kasako. Ang diri nagpasalig ang konsehal nga makatambong na ini sa liwat nga ipatawag nga meeting sang alkalde. Report nagikan sa Iloilo City Hall. Ni si Kabanderang Alex Escalante, nagabandera sa matutud nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera.